nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Ang oras ginadulong sa inyo ang Sked. Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon, kadamo sa nagapinamangkot sa lakat sang panahon. Apisar nga ti, yari na kita, gid sa natawag nga summer season mga kaaksyon, na pero may LPA pa nga gina-check ang aton sini nga pag-asa, ti umpisa na buwas nga adlaw daan ang amat-amat nga pag suroy-suroy sang iban, social distancing lang ha. Amo na gid ang aton. Ari si Sir Gan Republica sa Provincial Disaster Management Program Division na Sir Gan. Mayad nga gabi. Aksyon Bray, mayang gabi no kag sa aton mga listeners, ari ihatag naton lakat sang aton nga tiyempo sini nga gabi. Martes kita karon, Marso 30, tuig 2020-21. Ang trough of low pressure area ara naga-apekto sa Mindanao kagalabot sa sentral sa Kabisayan, wala pa kita dire. Ang easterlies naman amo ni kadua nga weather system sa nga mapaang nga hangin halin sa baybayon sa Pasipiko, naga-apekto man sa iban nga bahin sa aton pungsod. Sang tinalikdan nga Marso 26, gin-terminate na ang northeast monsoon kung hangin amihan. So paabuton ta adlaw-adlaw, medyo mapaang aton palibot kag ang aton nga tiyempo. Diri sa agdrap sang low pressure area ari diri sa Mindanao no, central sang Kabisayan, Leyte kag southern Leyte. Nga ang ilang tiyempo to magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Kag ang easterlies naman ari naga-influensya sa Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod ng ilaya tiyempo may pagulugal ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may dala lang ininaligwin nga mga pagulan nga halin sa localized thunderstorms.
na paidalom sa may hinay hasta sa may kasarangan ang Northern Luzon nga halin ini ang direksyon sang huyop sang hangin nabagat na nasidangan pakadto nabagat na akon southeast to south. Ang iba naman nga bahin sa aton pungsod amuman ang kondisyon sang mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin halin naman iya sa nasidlangan pakadto na amina nasidlangan okon east to northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri sa aton sa western seaboard sang Kabisayan lakip ng syudad sang Bacolod kag ang probinsya sang Negros Occidental nagapabilin man kita sa gihapon nga may pagulugal o mga aton kalangitan hasta sa magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan nga tuga ini sang easterlies ka ginauptan man sang localized thunderstorms. Ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga halin sa nasidlangan pakadto namin nasidlangan east to northeast mabatyagan naton sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang katason. Alas 6:26 sini nga gabi way lang gidugay naghunas lapad-lapad 0.0 metro ang taob magabalos alas 12:42 karon sa kagahon o kuntungang gabi. 1.4 metro ang kadalumon kag alas 5:55 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak ini siya alas 5:42 buwas sa aga. Kag ari kita sa 26 hasta sa 32 degrees Celsius o kon 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Si Bulkan Kanlaon si Bulkan Kanlaon nakarehistro ini isa kagiyapon ka volcanic quake no sa sulod sang 24 oras nga aton obserbasyon kag mahuyang hasta sa kasarangan nga pagbugaya sang puti nga so white steam laden plume nga nagtaas ini kapin sa 300 metros antes siya nagkulap sa direksyon namin na nasidlangan kag nabagat na nakatungdan northeast kag southwest. Ang binugay nga sulfur dioxide sinilanggit nga tinalikdan Marso 27 ara sa 1230 toneladas. Nagapabilin sa gihapon ang muning mga parameters nga may indikasyon hydrothermal tectonic kag deep-seated dito sa kasulok-sulukan ni Bulkan Kanlaon. Nagapabilin nga ari kita sa alert level 1 kag gina-istrikto ang pagsulod sa 4 km permanent danger zone sa DOST nga People's in Collaboration sa aton nga provincial command. While ang earthquake information naton way kita may nakita nga nagtayog dire sa aton Negros Occidental kag Oriental sa 24 oras man nga obserbasyon. So omni kabugusan sang aton nga report sa lakat sang tiempo sa kay Bulkan Kanlaon kag pagtulotay og sa aton palibot action bright. So meaning starting buwas tubtob sa 4 Domingo medyo mainit-init gid ang sitwasyon pa sir. Mainit-init ni. Amugin man ang kalabanan. Basta pero may mga pag-ulan na action bright hindi may mga way na ulan. Mga portion na guro sir Gan no? Oo. Sige sir Gan. Isolated lang. Yes, sir Gan, salamat may gabi mabuhay ka sir. Thank you sir. Okay, amo nang forecast aton sini nga pag-asa or Provincial Disaster Management Program Division nga hindi gid man totally nga grabe gid ka init. Although nga ti ang aton sini nga palibot subong nagaalingaso May mga porsyon kuno nga maulan-ulan man kuno. Kon ga kaulan-ulan da halong gid kamo kay kung kaysa kadelikado sining trangkaso no. Kadamo ang mindset subong sang tao dan action names. Once nga trangkasuhon ka, hindi gid magpadulong sa hospital kag magpa-check up kay basi ma-COVID ka. Action Firing Line. Tekon nga kahadlokan kamo sina
careful gid kamo. No, hindi gid magpasayang-sayang dira. Sige, last 75 na ang mga utod naton nga nagapuyo sigad sa baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Antes kita magratsada maka-aksyon ari ang pinakaimportante gid sa aton kabuhiman. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanan sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time last 7 na sa aton sini nga pagpangalagad subong adlaw Martes, Marso 30 na kita 2021. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita man kamo to kay makamonitor man makabasa pa ang aton sini nga text hotline sa 0963-7570874. Ang inyo sini mensahe, please lang 2 to 3 liners lang para mabasahan taman ang iban. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina-gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Ang balita gikan sa provincial ka police mga kaksyon. Gina-check pa nila karon kung may ara gid bala sa pila ka mga vigilante nga grupo nga nagapamatay diri sa probinsya sang Negros Occidental sa diin nga ang gakapatay diri involved tanan sa illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Pero suno sa kapolisan, basi silang malang ninaga pinatsanay sa ilang nga negosyo. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita makaksyon sa Nokpo na dugangan na naman sang duha nga nagpositibo sa COVID-19, suma total may 3 nga active cases subong. Nagdangat na sa 45 ka mga kapulisan ang nagka-COVID mga kaksyon. Ang may nga balita kay wala yasang may napatay nga miyembro sang PNP. Ini sila tanan mga malusog.
Ang balita gikan dinhi sa syudad sang Bacolod makaksyon i-check naton sa Action Dale Salazar karon dugay ining task force disiplina ginapangabay sang konsiho sang hugot nga pagpatuman sang health protocols sa mga simbahan, merkado kag terminal. Firing line. Tingaadin lang ning ila mandate galihaw nga ang pang ayoon ta pa ni sila do given naman ni. Nga sagi ta pa kini sila kaayo man. Wala na nabutang sa ilang sugo haw kun diin sila dapat mang pangsaway. Firing line. Adlaw i-remind ta ni sila nga didto naman kamo ho, da may leader man na da sila. Do hinubog. Samtang sangguniang panglungsod sa Bacolod nagpasar sang resolution nga nagapangabay sa Bacolod IATF nga iendorso sa regional IATF ang mga napiktuhan sang granular lockdown sa posible financial assistance nga batunon mga kaaksyon. Ay gali, way niya sang ang Bacolod ora mismo way ni. Action firing line. May ari ni sa Action Dale ang Bacolod ora mismo wala. Mangayo pagid sa regional amo na. Ay nanon na lang ni karon niya kundi na pagaktuhan sa regional karon ti ano gutom ini nagkala granular lockdown ini. Isa naman kay hinubog ng istorya. Action firing line. Tanay oro mismo yan may ara na tanaparte ni Sir Sina. May lang ganito sa Pilisa kay 27 ka mga balay to nga gin sealed off. May isa ka barangay kagawad nga nagpangita ideya nga mahatagan sila sang tagpila ka kilo nga bugas tuman. Oh, nakita ko sa posting nila. Ting kapitan de sa Pilisa ano iya? Action firing line. Ang kagawad, basahon ko to ngalan sa kagawad nga ginagbulig to sa Barangay Filisa, bising 27 ka mga puloy-an ho. Sino nga kagawad de ganiman? Kagawad Meloni Binias. Kagawad sa kapitan niya Hardin. Ya, kumusta kap? Way kita to may idulot sa ilan personal halin sa barangay da. Action firing line. Buwan-buwinan taman ng IRA sang barangay da basi may ma-produce ka mo da nga. Pila na kadlaw to ho? Daw way gito may gina. Pero daw may 500 kuno pinanagtag sa kapitan to sa iba niya. Yung kadlaw man tani sa obra tani abi dulaon tani pamulitika subong sa ding COVID-19 ang halatagan ang hindi. Action firing line. Sa iban nga balita maka-aksyon direkta kita sa probinsya nga balita. Executive orders nga nagapalawig sang MGCQ. Implementation kag Uniform Travel Protocol sang Negros Occidental ginpirmahan ni Gov Lacson. Action firing line. Bantayan tani karon kag diri sa Bacolod dugay-dugay. I-check ta nga ton sini EOC chairman. Kumusta kita diri subong adlaw may 18 kita no nga local case tanan. Baw ka delikado local case meaning si COVID-19 ari lang din nagatamwa sa aton. Action firing line. Sa Negros Occidental may ara sang pila ni kabilog yaman. 34 sa Negros Occidental. Isa ka Apor, isa kon 7 ka LSI, kag 26 ka local case na naman no nagbaliktad na gino. Action firing line. Balikan ko na karama ka-aksyon nga iban sila nga mga detalye sa balita lokal bantayan ini. Sayang ngayon lang tayo
gabay, laging taglay. Mga pilala na kakanta makaksyon ni Ikaw ng Madam Claire de la Fuente. nararapat sa iba ako. Kahit paminsan-minsan, nalulungkot ka rin ba? Nakagaya ko. Bakit nga ba nagkalayo tayo sa isa't isa? Nag-away sa sangbagay na walang halaga. Maligaya ka kaya ngayon sa iyong minamahal. Mayroon na kayang pumalit sa pitak ko, sa puso mo. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Pilagid lamang sa mga ginpasikat nga kanta mga kaksyon ni Madam Clarita. Ang alan niya ginman sini is Clarita Crisostomo de la Fuente de Guzman. Mga kaksyon, Aksyon Firing Line. goodbye ang Asia's sweetest voice, jukebox sa Queen of 70s. Grabe no, kag isa ka ginakilala man nga Karen Carpenters sang Pilipinas. Ang kay na so gasulod sa uto ko ang ABBA, no? Pero si Karen ang sinipang aka sa una des Pilipinas, no? Aksyon Firing Line. Mas kilala gini siya nga si Madam Claire de la Fuente, no? Fuerte ini. Ang iya sinikatandem sa unang nagakanta 70s. Nakitaan ko na lang niya sa YouTube, Kaya may edad din siya sa aton iya mo, no? Hindi, mas una pagid ni kay 63 years old na siya. Si Action Nelms, mga 40s pa lang ni ini, no? Oo. Si Rico J. Puno, no? Ang iya sinikatandem sa una sa mga konsyerto nga mga duets, bala mga part ni Ranay. Si Haji Muran, Alejandro, gani. Aksyon Firing Line. Ang yan naman yung mga katapat sa una ya, mga Imelda Papin naman niya. Mga Eva Eugenio, no? Amo ni mga katapat, isa na kang iban pa nga mga jokebox queen sang 70s, 80s mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Madam Claire de la Fuente, ang matuod nga ngalan is Clarita Crisostomo de la Fuente de Guzman. Aksyon Firing Line. Porting kuanep yang kuano kalawig-lawig sang iya sini nga pangalan siya, no? Kalawig-lawig sang pangalan niya. Nabata ini December 28, 1958 sa Metro Manila. Kag ang iya sini nga edad subong is 63 mga kaksyon, no? Actually, ini siya gindala sa hospital bangod nga nagpositibo sa COVID-19, no? Ining si De La Fuente. Pero napatay ini siya sa cardiac arrest. Sang sinigid lamang gin-confirm sini nga adlaw sang iya sini nga anak. Aksyon Firing Line. Na-diagnose siya nga may ara sang COVID-19. Positive ini siya mga kaksyon. Pero napatay sa cardiac arrest. Goodbye, no? Goodbye, pero magapabilin iyang memory ang iya sini nga mga ambahanon nga tuman ka mga madalom sang dulot sa aton sini kaugalingon. Pamatian nyo, Blau. Porte nga mga kanta ni mo. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Ang subong nga mga kanta nga bago aksyonan no gani, pinagtagpo pero hindi tinadhana. Amo ning bag-uso mo. Di ba mo na sa Bagsol El Rey, no? Muna mga bagso, pinagtagpo, ngunit di tinadhana. Pero believe ko na kay Madam Claire de la Fuente, ano? RIP kay Madam. Ang imo sining nga musika magapabilin kag sundon ini sa mga ulhing tubo nga makakompose man sang kaangay sining nga mga grabe ya di kalidad nga kanta.
Hindi ya kanta aksyonan nga nagalinagumba lang nga doon di mapuslan. Hindi nga mga kanta iya nakapadulot sa tagipusoon nagapabatsyag sang paghigugma. Kasubo kag kalipay mga kaaksyon. Lalo na kung bawat isa'y may pananagutan na. Bo, arigay nga kantaw, nugay ka na panghilabot sang isa to nga may ara na sang salabton sa pangabuhi. Na, subong ang kanta ya nga uso ya, Tisoy! Tisoy ako! Ang mga kanta, subong na hindi mo mahangpan do mga buangin. Sige, goodbye Isha sa sweetest voice, jokebox queen of the 70s and Karen Carpenter sang Pilipinas. RIP dra sa imo mama. No? Grabe, salamat sa imo sining nga mga ambahanon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. La 7:21 na sa aton sining nga pagpangalaga ng iban nga balita sa national mga kaaksyon oy naprobahan na sa Senate Committee Youth mga kaaksyon no ang pag-amyenda sang Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015. Sunod diri kay Senador Sonny Angara ang bot silingon sini pag-amyenda nga palawigon pa ang participation sa mga kabataan sa pang gobyerno nga aspeto dag trabaho. Isa man diri sa nalakip mga kaaksyon amo iya nga tagaan sang honoraria ang mga SK naton kay subong iya ang may honoraria amo lang ang SK chairman pero mga SK kagawads way na bisan 5. Di kong SK chairman da medyo dalok-dalok man doon di ka paambit sa iya nga SK kagawad nga mo nang patay-patay obra daw ko may fiesta da hindi gid katilaw ang kagawad kay kun way na ang kagawad mal sos na ko ang SK chairman ni iyawan man na magtrabaho di mo ning ginahimo yang mga bata-bata ang pito man ni kabilog no so lipay lang kita kay mga SK chairman naton mga mabuot man kag nagahatag gid sang konsuelo sa ila sini mga SK kagawad. Tingbot silingon sining amyenda sang Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015 nga mga kagawad sila makatilaw man sang ginatawag honoraria o kon honorario. Sige, ang iban nga balita makaaksyon sa nasyonal, diri kita sa bakuna, no? Diri kita sa bakuna kay subong nga adlaw ginpagwa ni Health Undersecretary Mierna Kabotahi mga kaaksyon nga yara pagid lamang sa 702,362 ang nabakunahan sang Sinovac kag AstraZeneca. Way pa kalambot 1 milyon ka mga Pinoy kag mostly diri mga health workers kag mga senior citizens nga nagatrabaho man bilang frontliners. Tinadala na din pila ka mga alkalde nga ginpapanaga panangugan sang Siokos order kay nag-ilo intra man ka pabakuna nga hindi guys la pwede. Subong may ara sang bakuna nga 1.1 more or less ka mga doses ang pungsod Pilipinas plus na ni lakip na ning nag-abot kahapon nga Sinovac nga 1 million doses nga ginbakal sang Pilipinas sa China sa balor nga 700 milyones pesos mga kaaksyon. Tining 1.1 million nga doses ini ang maturukan sini 600,000 no 600,000 hala birahan nyo na para kon matapos-tapos kundi amat-amat nga mapanubo mga kaaksyon ang ining ginatawag naton problema sang COVID-19. Kadamo sa nag-chat sa aton diri sang kanta ni Madam Claire de la Fuente ho na dumduman nila kunong ilang mga kahapon nga nagasakay sila sa Carabao kag nagkalahulog. Sobra-sobra naman ang inyo. Pag-ulog sa Carabao, lain kayo nalapakan pang tiil niya sa tiil sa Carabao. Galahog lang kita. No? Sa ibang nga balita sa national, are kay ang presidente sang pungsod Pilipinas, ante siya magpanaog sa iya sining palangakuan bilang presidente, kanami sang plano iya siniyo. Gusto niya aksyonan nga magtukod sang ginatawag nga Vaccine Institute sang Pilipinas. Magambal kita nga Vaccine Institute a sort of bulot-huan or isa iya ka facility nga makahimo kita sang kaugalingon naton aksyonan nga bakuna. Na hindi lang ya kay bakuna sa COVID-19 kundi tanan-tanan nga virus nga nagaukor sa palibot tada. No? Amo nang gusto matabo ni Presidente Rodrigo Duterte Forte mano
Siya, antes manaog sa 2022, dapat may ligasiya siya nga mabilin nga daw may kinalain gidya ikumpara mo sa nagliligad nga mga presidente sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Oo, ginapatun-an niya subong sa mga economic managers niya. Nagapangabay siya sa Department of Budget and Management o DBM nga kung pwede mapainan inisang pundo ang ining tuyo nga pagpatindog sang Vaccine Institute sang pungsod Pilipinas. Kaya nga kita lang to diya subong yan nagsagit iya ka pinamakal iya ka bakuna ho. Action firing line. Imagine mo ang 700,000 or 700 million pesos ang inbakal ta nga Sinovac sa China. Imagine mo ano kadako kagano ka usik ta sila nga kwarta. Wala na nalakip sa mga plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga usikan ina under his administration. Kay hinali lang nga nagsulod iya si COVID-19. Action firing line. Tik ang 700 million pesos kung gamiton tana sa aton nga mga infras dire, sa aton nga mga programs, livelihood programs, kagano pa nga mga programa under build program, kadamo na pwede kung tani malaktan sina mo. Galing kay Bo, ining halimaw nga si COVID-19 hinali lang yan na lumusob ya sa administrasyon pa ni Duterte. Action firing line. Sunlog bala no, porte nga sunlog. So paabuton tani kabay pa nga kon ini matigayon sa Duterte administration kag pagpanaog niya way pa matapos ang pagtrabaho sini padayunon sa kung sinoman nga dason nga presidente kaalyado man ni Duterte o kung hindi dapat padayunon ini kay may pulos ini. Action firing line. Dason bala sa mga dason nga inadlaw, no? Pagbalik ta gini research ko di subong, hindi ko pa makompleto mo. Ining isa ka pare aksyonan nga Pinoy nga ato subong sa US nga nagahimo sang bakuna gamit aksyonan ang YES nga ginatawag kabat kita kana ang ginabutang tanabla sa kwan tinapay para nga magmuad ano tawag sinagani para magdamo ang ining ginahimo tanga tinapay amo nang ginahimo ya subong ato sa US nga didto sa gapatigayon kay wala kita sang pasilidad dire. Action firing line. Kag imagine nyo, sa initial ko nga pag-check kaina, 98.8% ang efficacy niya. Kung matigayon, ining ginahimo sa isa ka pare, nga isa man siya ka PhD. May doktor man siya mo sa medical. Tinagatuon siya subong mga kaksyon, kag kabay pa nga matigayon ini against COVID-19, kadang kinalain pagid sa iya sila nga bakuna ginahimo subong, kay pwede yaman maaway ang lain-lain nga variant subong sang ining virus. Action firing line. Kay suno sa sini nga pare, ining UK kag ang Brazil, amo ning tuman ka delikado kuno nga new variant sang virus. Ini mga Philippines kuno ni bayan lang kuno ni anay Hawaii kuno ni. Action firing line. So amo na ang ginatun-an subong sa isa ka pare, ti why di sa Pilipinas at to sa iban nga pungsod kay may mga pasilidad didto. Kumbaga may ara sang bulothoan dito nga pwede kato katuon. Tidiri sa aton waay. Ang ginatun-an subong sa mga UP students gani nga mga doktor man actioners. Ang mga kabog sa ginila ka pang swab. Action firing line. At tusles ka bukiran sang dinto nga bukid do sa gila panakop ang kabog to action ilray. Kaya pang swab nila. Protein in preparation na kuno nila nga kon base may lain naman nga virus at least balaan nila nga muning kakatabo. Action firing line. Kasubo man no? So nami sang pinsar ni Duterte siya hindi na ta gusto pa nga sagit ta kapamakal bakuna kung pwede pa lang magaprodukto kita sa bakuna kaya iban nga pungsod amo ang magabakal diri sa aton. Action Brian Borden. Action firing line. Update kita sa COVID-19 subong nga adlaw nagnubo-nubo kay gapon sobra 10,000 no subong do 10,000 16 to nagid nga kahapon subong 9,296 nagnubo-nubo kabay pa. Di na ta gusto nga mag-extend pa another 2 weeks na naman nga ECQ lockdown dito sa pila ka porsyon sa Manila kag NCR. Ang COVID-19 cases sa Pilipinas nagdangat na sa 741,181. Aktibo, 124,680. Ang nakarecover, 603,310. Patay, 13,191. Action firing line. Ang patay sa bugos nga Pilipinas nagdangat na sa 2,804,668. Bugos nga kalibutan ha. Nagapanguna diri
Amo ang US gihapon nga may 563,206. Nagapangaduang Brazil nga 314,268. Mexico pangatlo 201,826. India pang-apat 162,147. UK 126,615 ang mga nagkalamatay. Di ko na pagdalo ng ibande. Action firing line. Imagine mo nga patay mga kaksyon, no? Dito sa US lang 563,206 na tunga, masobra na tunga sa milyon. Anong sitwasyon? Action firing line. Grabe ang halit ni COVID-19. Action Brian Warden. Action firing line. Balik kita diri sa lokal maka-aksyon kahapon or kagabi, mismo si Mayor Bing Linardia nag-live kag nagpakuha sang footage dira sa atubang sa New Government Center. Klaruhon lang naton ang balita nga nagalagaw subong, may nagahatag information nga sala. Action firing line. Hambal sang information nila aksyon gin-lockdown ang NGC. Pati ang City Hall nadala sa Action firing line. wala labot ang City Hall. Ang ground lang mismo. Ang ground din ang ground amo ang may mga hilamon. Nga mayara sang tubig nga lupad-lupad bla na sa ground lang ang gin pasara kag wala anay sang pulo picnic dira amo na iya ang gin lockdown sang alkalde. Oo, hindi iya kay ang City Hall. Padayon ang business sang City Hall. In fact, buwas may ara paghihapon sang opisyal nga magapadulong dira kag mga empleyado kay may ara pa sang trabaho. Action firing line. Amo nang klaro ha. Wow, ang iba na bigay nagapalapta sa social media. May ara pa gyud na mangkot nga sa 5 kuno Lunes, lockdown na ang Bacolod kag Negros Occidental. Ano nang obra nyo man? Nanamian ka mo mag-lockdown o kung kapangita ka mo ayuda? Action firing line. Oh, ayuda imo nga mga ayo pa sa kani ayuda to sa regional sa pila kabalay din nga na lockdown sa wala lockdown sa Bacolod kag Negros. Now, sa Negros Occidental, according to Attorney Ray Frando Diaz II kay nasaga sa aton interview, delikado ara kag alarming na ang probinsya sa pagsaka sang COVID-19 nga cases mga kaksyon. Action firing line. Kaya sa nambal ni Diaz, ara natatutani aksyonan sa mga 40 plus na lang mo. Kakaso, no? Na ikaw man nag-update aksyonan, subong lapit na naman 300. Action firing line. Kung si Mayor Bing Linardia pa, diri sa Bacolod, nagdangat na kita sa sobra 20 na lang kakaso to mga 30 tahon, abi. Subong, ara na naman aksyonan sa 190. Action firing line. Sinong dapat nga basulo naton diri? Now, Semana Santa. Bao, ang Bacolod nun, purte kasalawayan, prangka nga istorya. Sabado, Domingo, naga-fiesta na sila sa Punta Taytay. Action firing line. Otro man ang mga, idonto kami nagapangsaway man ni management sang mga beaches naton diri. Kung isa, saka, tos la sa may talisay nga mga bukid-bukid to. Action firing line. Kag magsinadya, okay lang way gina prohibit, way gina pabalabagan. Pero ang ginaayo sa aton sa mga public officials, health protocols lang ginamo. Ting iban duway na ginabi sa pag-abi. Action firing line. Ang iban iya do pawala man lang, no? Ti imbes subong nga sumaka ang sipa ni COVID-19 sa Bacolod kag Negros de, may mga lango-lango payagahambal intuan nyo kami. Action firing line. Hindi na ton pag-abhon sila. Hindi tani pag-ilog-lahugan si COVID-19. No? Kay ka delikado sini sa iya. May mga pruweba naman mo. No? Kita nyo man guro. So, diri sa Bacolod, ang alkalde na ngabay na. Ang pila ka mga opisyal na ton sa konsiho na ngabay man sa Task Force Disiplina, nga kon tani, tutukan tani, ang amo sini nga sitwasyon sa Semana Santa. Action firing line. Kag ang EOC naton, ang aton sini nga EOC, ang aton nga mga opisyalis dira headed by City Administrator Imang, way naman unta tala monitor didto, usisa didto. Kung isa ti problema gid kay nagasaka si COVID-19 ti hasta san o kita maginamo sini. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang chairman sang EOC, City Administrator Ma'am Imang, may gabi dira mo ma'am. May gabi, Action Brian. May gabi sa tanan tagapamati subong. Aha. Sa probinsya, ma'am, nakamuno gid si Provincial Administrator man Attorney Ray Frando Diaz II kay na sa Action Radio diri man samon nga naalarma na sila sang do ka kalit nga pag-spike ni COVID-19 cases dito sa ila.
Diri sa aton sa Bacolod, ma'am, si Mayor Bing Leonardia kagabi advance na again to inform the public na dapat maghagan-hagan kita sa suroy-suroy. Kumusta gid blas bomba mang status sa Bacolod, ma'am? Yes, for today, nagpanaog, kumpara sa kahapon, nagpanaog ang aton nga cases. But then, of course, guarded gyapon ang aton nga status. Considering medyo mas mataas gini sang kumpara sa mga last month na to, or even from 2 weeks ago, tamaan ni kataas nga kadasig nga pagsaka sa cases. And of course, ang aton nga gina-anticipate is because may ara kita long weekend, long holiday tungod sa Holy Week, gina-anticipate nga madamo ang tao sa mga lugar, pareho ni sa mga resorts. So, ginpakamaayo ni Mayor Bing na una best ang aton Bacolod City Government Center grounds kay ginatipunan na kada hapon. Adlaw-adlaw damo na sang tao, ang iba na wala na kung kita, nagakalipat na sa mga health protocols natin. Ginpakamayo ni Mayor nga ipasira anay, pa-restrict anay, nga wala so may mga nagapiknik-piknik dira, nagkinaon, nagatambay, kung ano-ano pa dira. No, kaya amo na siya ang aton do public park naton dira eh. So, kaya gina-discourage naton ang public gathering, kaga mga mass gathering, tungod sa kataas ang aton nga cases. Therefore, ginpa-orderan ni Mayor nga isiraan ay temporarily. So, although hindi man siya kung gusto sila, but then, of course, kinanglanon, tagid na as a preventive mitigating measure para nga hindi na madugangan, ma-contain naton ang pagsaka sa cases ng COVID-19. And also, Action Bray, sang ini nga hapon, ato kami sa Punta Taytay, nag-meeting kami, si Mayor Bing, si Vice Mayor Elcid, upod sa aton City Health OIC, si Dr. Miraflor, si Dr. Ann Pornan, ang aton mga taga-City Legal Office, kag ang mga barangay kapitan sang Hanokoy kag Punta Taytay, of course, kag ang aton presidente sang Liga ng mga barangay, si Councilor Les Palien. Nag-meeting kami sa mga resort owners, Action Bray. Nag-konsulta kami sa ila, i-presentar namon ang aton situation subong sa COVID diri sa Bacolod, kag kung ano kadasig ang gulpi sa pagsaka sa mga cases. Kita naton sa ilang aktual nga sitwasyon kag nagpangayo kami apila na kung pwede na kooperahan anay nila nga hindi kita mag-abri sa mga resorts sa Domingo, Easter Sunday. Kay traditionally, amo ni siya ang adlaw nga pinakadamo kitang kakadto sa baybay. Kag dito na sila nagakaon-kaon, nagapiknik. Ang problema ata sina kay basi pagka-Lunes, damo naman ang atong nga cases. Correct. So, nag-appeal kami and we are very thankful sa tanan ng mga resort owners nga they are very cooperative, nag-upod din sila sa ginasuggest ka gina-recommend man sa city government. Suliton ka ma'am, Sunday gid lamang ma'am, no? I-close sila for the meantime, April 4. Yes, April 4. Ang Easter mismo. Pagka Monday, balik naman sila sa normal, ma'am. Amo na. Yes, Monday, balik naman sila sa normal. Isa lang kaadlaw ang ginayo ni Mayor because knowing Mayor Bing, kag ang ibisan kami Action Bray, basta if it is a campaign year, usually basta Easter Sunday, nagalibot kami na sa mga beaches na sa Punta Taytay mo. Amo ginayang damo ginadaya tao, pero every year ginayang damo tao. So gina-anticipate namon, upod patugalit kaina, ang aton nga BCPO, kag para nga ma-witness Manila kung ano ang mga suggestions kag ano ang mga agreements nga malabutan sa ato nga paghinon-anon upod sa aton mga resort owners. Okay, dira sa Punta Taytay, dan ma'am, may ara diya 10 kag 20 pesos nga entrance, pwede ka na tuya ka picnic sa sulod, ma'am, mo. Bisan way lang cottage da, idalom kahoy. Yes, muna ganun nakita namon kay gabon mapiknik ka lang, mamita ka lang sa iman, pangita lang na sila ng ilang spot,
kay magdala sa pagkaon. Aha. So amo na nga medyo nagagutok ang ini mga beach resorts naton. Okay, may lang kay mga tagiya, ma'am, why naman nag-resist abi or ano, so far dinag-goods man ang sila dayon, ma'am. Naintindihan Manila nga ginahimo kani tungod para sa aton manitanan, sa aton nga komunidad, para nga mangin safe kita kag mag-safe pag ang aton nga pag-celebrate sa Holy Week. And at the same time, kung hindi tani paghimuon action bright, Yes, ma'am. magsige saka ang aton nga mga cases. Kay kaina nagpagwa ng statement ang Department of Health, gina-classify kita nga high risk Yes. for COVID-19. So kung amo na ang statement sa aton Department of Health, plus the fact nga ara gid sa aton nga data subong kag aktual nga nakatabo nga nagasaka aton cases, kung hindi ta paghimuon ini mga preventive measures nga ini, kag sigiyon talang por ejemplo masigi kita sa Easter Sunday, sigiyon talang na ang mga mass gathering na inang damo-damo tao nga makadto sa baybay kag panangitan pagka Lunes, Martes kag magdamo ang aton nga cases. Pwede kita ma-reclassify base kung ibutang kita GCQ, MECQ, o kung ano pa man nga mas mataas nga community quarantine status. Mas disbentahan na gid sa aton mga negosyo dira sa Punta Taytay kay imbes nga isa lang kaadlaw ang isirata, masira naman kita duha ka semana or mas magsubra pa. Sunday lang, ma'am. How about, ma'am, ang Saturday? Sometimes ang iban pinaligo na Sabado, iban gani Biyernes Santo mismo mo nagapadulong sa mga beaches, ma'am, mga suba tadi, ma'am. Yeah, well, normally hindi ba lang ang ginatanaw lang binamon ining Domingo gid amo gina ang flock gid sa mga tao sa mga pareho sini nga mga lugar no sa mga resorts. Kaga hindi ba lang Sabado de Gloria hindi na masyado gid not as many as kung Easter gid mo ginaang damo nga nagaginuwa. So para do hindi man matamaan gid ang aton nga mga resort owners, amo nang recommendation kay ina. And then by tomorrow sa buwas may schedule naman kami para naman sa mga mountain resorts naman sa Granada, Alangilan. Dito mas damo tong talambayan sa mga bikers pag inaton, ano? Puwerte gito sa inang area, ma'am. Yes. Amo na nga nakita ta na kay ini base man sa mga recommendations pagid sang aton man mga netizens kaga of course ang mga taga Bacolod nga may concern man kaga paminsar man nga kung ano ang pwede nga matabo after post holiday no. Amo na pero nila bantayan sa action break may mga holidays na usually may surge dayon after the holidays, almost inevitable ang surge. So kung hindi ta na paghimuan paagi nga ato na nga daan i-prevent antes pa man matabo, mas ang epekto mas lala pag ang epekto sa aton. Pero ma'am, sa mo sa nga situation today, we have 18 na naman nga nagdugang local case gyapon. High risk kita according to DOH, pero sa aton din nga pananawan sa lokal, ano nga alert level kita, ma'am, so far? Status naton, ma'am? Well, ang aton nga classification subong ginhatag sa aton sang NIATF, of course, na-relay na sa kay Mayor, sang DILG, is modified General Community Quarantine kita gyapon, NGCQ. Until April 30. But of course, ang possibility na pwede kita ma-reclassify anytime between today and April 30. Depende na sa growth rate sang cases. Amo na ang ginsight kaina sang DOH sa paghambal nila nga high risk kita because naglabot sa 614% ang increase, ang growth rate sang aton nga mga kaso. Nga natabo nga amo sini, it's because nagahalin kita sa masyado kanubo nga cases. Let's say 0, 1. So kung ibutang mo na siya, ang 2-week average niya ibutang mo 2 cases lang. So bisan 2 cases, bisan sa next week maghimo lang na siya 4, 4 lang ka cases, that's 100% increase. So subong ang natabo ang for 2 weeks nagagwa
nagagawa sa record is 614% ang increase. So, of course, it is quite alarming para sa aton para sa mga epidemiologists naton and sa aton nga DOH. So ginapangitaan taman na paagi ginatinguan tagid nga ang mga pwede naton mahimo mga systems, procedures, guidelines that we can put in place para nga ma-contain tani dayon ang ining virus kag hindi na makalaptagid. Yes. Ang isa ka posibilidad nga ginatanaw naton subong base sa description sang bago nga variant nga P3 ang tawag, no? Ang P3 is another variant na siya pagid sang Brazilian variant. Daw nakita ta based on the characteristic. Nautod si Tiad ang balikan naton mga kaksyon. Action Firing Line. Kay importante sini nga mga information nga kinahanglan mabalaan naton subong GAB-E kag ang mga pangabay nila, no? Kay ti nabasa na nila kung anong sitwasyon, ma'am. Balik sa imo pasensya gid. Yes. Action Bri ang ginahambal din naton nga ang isa ka bag-o nga variant which is more contagious. Amo ni ang P3 daw nakakitaan tani nga may posibilidad da base nakalabot ini sa aton, no? Kay kung tanawon ta kag i-examine closely ang mga cases subong do amo gid number 1 ang ginahambal nila nga ining P3 nga variant it affects children, no, mga kabataan. So nakitaan pa subong sa mga naka-isolate naton may mga minors kita nga naka-isolate subong. And then usually gina-infect kining bilog gid nga household. True enough damo kita subong cases nga bilog na household, no, kag may ara pa gani nga multi-generational household nga apektado sila tanan, lolo, lola, ang mga tiyo, ang apo, ara sila subong sa isolation facility kag sa hospital. May isa kita ka case, isa ka family, pulo sila ka members, dala ila mga kabulig. May isa ka family, 7, may isa 5. So amo ni siya ang characteristic ng P3. It usually affects almost all members of the family na pwede niya maanuhan. Kada ining bag-o nga variant, laban makita na niya subong sa mga middle upper class, sa mga common siya sa mga subdivision, sa mga condominium, unlike sing una, sa mga last year, ang mga cases na doon na naka-cluster sa mga informal settlement. So subong naman niya, para naman siya nagsaka na siya sa mga subdivisions. Grabe, no? So, amo ning isa nga ginatutukan naman subong sang aton sining otoridad. Ma'am, diri lang sa Bacolod, ang reklamo sang NGC actually dudugay na ikaw mismo no kan mention ka before nga dapat ang disiplina, task force disiplina naton baka tutok dira nga sinilang gininadumduman nga amo na ma'am bangod sa pagsaka lagid sa COVID-19 subong amo sina nga dapat i-close ya for the meantime lang. Ano to, Bri, nagka-cut off ka, hindi ko why ko naklaruan ang imong pamangkot. Ano to sa action, Bri? Ang sa NGC nga ground up na ma'am nga kagabi gila naton na kuanan ho o nga daw sa nagligad pa lang daw damo nagidreklamo. Well, because primarily ang rason sa action, Bri, kay ina siya ang ato nga daw grounds or park ang NGC Park na dira. It's intended for the public. Yes. Kabalo naman nga ang mga tao na they stayed at home for 1 year. Wala kang guwa ang ato mga kabataan, mga estudyante, nag-online class, ara lang sa balay. Wala na gina sila katilaw. Wala na sila kita adlaw sa balay nila. Correct. No, so nakita na nila isa man na ka-area na pwede makantuan. And at the same time, under MGCQ, allowed naman yung mga mass gathering na pareho sila. For as long as hindi maglapaw sa 50% ng holding capacity ng venue, tikalapad man sa aton NGC ground. Taga kung tanawon mo, ideal pagid siya kay open air siya, so mas hindi siya ka delikado for COVID ang mga open spaces. Taga isa ka lugar na nga isa mahambal mo
do may ownership ang Bacolod bala daw aton ginaing park dira. So mo man akong tani nga we have been allowing isang manubo ang aton cases sige allow ta na but subong na nakita ta man trend nga medyo gapasaka aton naman anay nga i-regulate hindi man why man nagasiling nga hindi gina pwede forever temporaryo malang ni samtang nagasaka ang aton cases para maproteksyonan ta ini ang mga nagakadto dira sa park kag ang ila mga pamilya. I hope nga dason nga mga simana magbalik na ta sa normal para makaginhawa naman kita sang sulhay kay tuod lang ma'am subong medyo nagapunga-punga na naman ang mga utod ta. Yes. Yes, amo gina action Bri, amo na gani nambal ko kagina kung hindi kita maghalong ining mga numero ni ginambal ta 33 cases kahapon, 18 cases today, pila ka cases, pila ka percent. Kung tanawon mo, kung ikaw nagabasa ka lang sinama, baka numero mo lang na, numbers mo lang na. Pero kung ang miyembro sa imo pamilya, gani maapektuhan, then it becomes a name. Mapangalanan na ng mga numero nga ina. And you and I know na wala man guro sang isa sa aton nga wala may nakilala or related kita sa ila nga naapektuhan sa COVID. Hello, ma'am. Yeah. Yes, good, ma'am. Isa pa action Bri kay inasang aga nag-meeting man kami upod sa aton diocese sa Bacolod para i-discuss man ang mga church activities naton for the Holy Week. Pwede expected na nga madamo man ni madagsa man ang tao sa mga simbahan naton kay tungod na Holy Week celebration gani kag panata sa mga tao iban gani nga wala nagasimba every Sunday pero pagka Holy Week yung mabisita dito sa simbahan mamalandong kag mga muyo. So gin-discuss naton with the leadership of our diocese nga maghihimo man sa mga tikang nga para it will be safe para sa mga churchgoers ang ining aton celebration sang Holy Week. Okay, at least tonight na amat-amat tasla inform na naman ano dapat ang matabo dason nga mga inadlaw ma'am para ma-prevent tabagid ini dugang pagid nga pag-ayo sa aton sini nga mga utod ma'am. Go ahead ma'am. Yes, the best thing kag ang pinakamayo nga pagpamalandong na mahimo naton subong nga Holy Week is for us to stay home. It will be safe para sa aton, maka-recharge kita, makakuha kita sang tiyempo nga makapahuway kag batuod-tuod din nga pag-meditate, pagpamalandong, para safe sa aton pamilya, kag sa aton mga kaupdanan, sa aton panimalay, nga hindi kita mabutang sa alang-alang kag sa delikado because of the threat of COVID nga ara gid gyapon subong ara lang sa aton paghibot and especially now nga wala pa kita sang bakuna hindi pa gid safe para sa aton nga magwa. So staying home is the best sacrifice nga pwede naton mahimo sini nga Holy Week. Okay. With that ma'am, salamat. Maayong gabi, mabuhay ka ma'am. Halong kita. God bless. Thank you man, Action Bri. Thank you. Yes ma'am. Action Firing Line. City Administrator Action o kon City Administrator M. Ang no kag subuman chairman sang EOC sa Bacolod. Action Firing Line. Liwat twice ang mga utod ta sa Bacolod or outside Bacolod nga may plano magpadulong sa Punta Taytay sa Domingo wala sirado. Action Firing Line. Sirado ha basi kadto kamo to mahoy-hoy gid abagan nyo no makapoy-kapoy lang kamo kay na ginayo sa alkalde naton ang ina nga adlaw gid lamang kay do mo gid ang dalagsaon gid man kay Easter Sunday ina. Action Firing Line. Sige, kabay pa nga tunok to sa aton huna-huna ang aton sining interview kag makabulig sa aton to prevent sining COVID-19 halong kita mga kaaksyon. Action Firing Line. Ato nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Santo
ti ayuda. Kadamo sa nagawangal so nga tiway na bilin na bulugasan nila o pila kadlaw na nasaradaan sila. Ano giblang process ang ayuda nga ini? Lasit 55 sa aton balik karon gidugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Manamiyaw kita sa aton sa nga mga utod, no? Suzette Alunan, evening ma'am. Si Marilyn Abarte, thanks for the info watching from Nato, Suligin, La Castillana. Si Julieta Guanzon, Buenaventura, good evening, Sumbray, ginata panawagan sang amon chairman nga si Emily Hilbao, Cabalfin. Ang tanan nga miyembro sang SFADA, Farm Association sang Purok Rosa, Abonan, Bago City, nga magatambong sa launa sang hapon sa Domingo nga adlaw, no? Pizza Abril 4, magtambong sa among meeting. Madamo gid nga salamat. Sige. Okay, si Ronnie Mananghaya. Evening, Sir Bry, watching from Al Hufo, Saudi Arabia. Grabe guro consumption man ni Madam Claire no? Kay involved na bata ya sa Dasera case. Way ko gid mention na sir kay daw kaluluoy na gid. Posible isa man na. Ana Mandrigos Rob oy nagsubro na ni haw. Kaluoy man sa iya masyado siya na stress siguro sa pasaway niya nga anak, RIP. J. Galon Araman, sir, hindi na need RT-PCR test magpuli. Check na naton karon ma'am ha. Oo, may bago nga mga pagsulundan. Donna Robles Prodigalidad, rest in peace, Miss Claire de la Fuente. Condolence and prayers to the families. God bless. Pedrinia Ayonman Aksumbray, nag-monitor subong Handumanan Zone 6. Ang pamilya Pedrina, bata nga si Allen Cabahog alias White, pamilya Erio, pamilya Mosquira. Salamat and God bless. Grace Fos Araman, oy kumari, kumusta? Bag-o lang si Ma'am Kwanhaw. Hala si Claire de la Fuente, the best gid ina para Sir Bry. Ang iya nga tingog, yes, correct, Karen Carpenters gina sa tingog niya, highs kasubo. Oo. Fernando Lombre, sir, ari kami ga monitor, ari kami sa barangay Mambulok or Mambulak. Liyog lang ko tamyaw, sanday Ato Moises Jod Milan Noknok January Papa Labs Tanan sang Dakutan Dako Silay City. Salamat. Michael John Siso, nag-monitor naman sa Paranaque, mga kaksyon, thank you gid. Kumusta ka mo da? Josefa Lopez Caballero, Jo Marie Pormentira, evening Sumbray, monitor gid. Jenny Perez sa Binalbagan, Alma Agravante sa Bater, nag-monitor man sa Vista Alegre, Homa Lumina, evening. Riaglo Ornalde Mijay, good evening, Action Radio Bacolod, watching from Hong Kong. Maria Felo Baton, good evening, Sumbray, monitor lang kami kabog. Brian Jonaldo, good evening. Action Bry, pag-greet ko lang family Jonaldo from Brian. Si Rodlin de la Cruz, rest in peace, Miss Claire de la Fuente, condolence. Hidi Laos, taga-monitor sa Victorias. George Albino, good evening, Sumbray. Ask lang ko if close ang mga borders ang South. April 1, salamat kay Action Bry. Why sang close ang border? Diri sa aton sa Bacolod kag Negros. Okay lang tadi. Janet Flores, good evening, Sumbray. Watching lang kami sa program mo. Musta lang sa pamilya ko sa Hacienda Parmaso. Renren, Arian, Kuya Renz at Yan. Eric Moy Cobao, grabe ba ulihin na Action Bry ang Fabunan antiviral injection? Wala gani nila gintagaan atensyon. Inapayhan ang ay nabasa ko na sa nagligad pa nga tuig. Maayong gabi, Action Bry, kag sa tanan nagapamati sa Action Firing Line Bacolod. Salamat. Martin Aliling Araman, July Derla Celestial Hongko Tigsmana. Sir Bry, mayo gid gin-lockdown kayang iban nga mga tao sige pa jamming dira sa isa ka bar nga mga singer. La na observe health protocol mga tao ga ininom da, especially Friday, Saturday night. Aho, kada gabi may nakita ko gani nga ara sa Facebook live nga acoustic mo sa isa ka kalanan. Si Manang Liboy Lilibet Gutera na, good evening.
Rinanti Salapa, tuod ng hindi na mag-required negative results ang swab test alin sa NCR pakadto diri sa Negros Occidental. Gina-propose pala na siya ma'am pero check ta karon basi may bag-o naman sini nga adlaw. Elisa Iligan Araman, mga friends ko paki-share sa aton nga program ha. Thank you gid. Si July Sorbray mayo gid pasirada sa NGC Marketplace. Kay wala na naga-observe health protocol sa isa da ka bar nga may mga singer ga-jamming da ay tuod pawala lang kuno ho. Oh, bilin sa law. Tayo na ganing marketplace da kilid sang NGC na daw ay ginamakit-an da ba unano na. Sir Bray mayo gid mang semana santa may ma-monitor gid government officials maglibot kag dakpon mga violates sang protocol sa Bacolod damo daan dungol la ga cooperate. Barrio Garay Araman sa Pandanon DSB. Mariven Tamayo Villanueva, thank you gid. Lawrence Abilio, ang mga bars hillside nga nagadugok ang mga tawo kada gabi exempted lang na. Da? Ano explanation mo dira imang? Tuod no? Nalipay ko na basahan kay nabing comment mo pro kabay pa nga makalambot ni sila. Inoho or Inojo Bibs. Oh, good evening Sombray. Basi ma-advance sila kadto sa resort. Tungod close Sunday sa Turdis lang pakadto. Di dapat responsibilidad na sa mga resorts owner da. Pasaway pa more para balik ECQ BCD kundi lipay sila may ayuda liwat ina kung may ayuda. Sa Manila subong to ka problema sila kayang ayuda gina pangita kundiin. Si Christ Kerry Paul Javier Tanatan. Good evening, Idol Brian. Sam Bry. Ahay, kasubo na patay si Claire de la Fuente. RIP Miss Claire. Jovi Monares Araman. Robert Roma. Emily Aligarbes Nobles. Good evening po, Action Bry. Always watching po FB Live. God bless. Salamat. Okay, nabasa ko na. Rosalina Arellano Espadero. Salamat man sa Murcia. Johila Lane Kulitz. Evening Sir Bry, sa mga widen ang pinsar nakaintindi gina pero sa mga kitid ulo kag pilosopo amo ni sila ang kululbaan gid. Husto. Ideadorio Araman, evening sa COVID magpamalandong, evening sa pamalandong man. Gani man. Si Christine Minies Villalobos Araman. Colonel Guile, good evening sir. Roger Regala, Noel Amar, good evening Sir Bright, amiyaw ko, friend ko, Vanessa Mayo sa Minnesota, America. Pilton Lipura, naga-monitor man sa Pasay City, God bless man ah. Leia Younger Esquivel, Bright Monitor Talisay, keep safe everyone. Richard Arellano, Action Bright, good evening, monitor lang sa Barangay 16. Noel Amar, ginagreet si Perla, Reynaldo, Rorek, Mike, salamat gid. Amar, Ivan Amar. Ares Manlangit. Good evening, Sumbray, watching from Villa Estefania. Von Bon Tanuco Navaja. Action Radio, need pa ba karon ang swab test? Date, travel, May 3, 2021. Kundra kamo sa point of origin, may ara pa sa swab test. Pero check na ton karon na, hindi ko maghalinda kay may bag-o nga EO nga gipagwa si Gov Lacson. Stephen Magbanwa, good evening Sumbray, wala gid ma-monitor ni ma'am ang or mabantayan ang nagaalabot diri sa Bacolod. Ang mga taga diri sa Euron wala positive kay nagnubo na ta, dibla? Kuan guro, monitor man kaning kay sa may mga liwat-liwat ang sa nasyonal abi nga protocol. Daw ay blaga sa lalanto kun kay isa. Anyways, thank you gid no. Sige, ma-relax ko gamay. Balik ko dugay-dugay lang kamo damo patabalita nga pabalo sa inyo, ha? 8:05. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito.
Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito.
Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70%. Antes ka aksyon Dale Salazar, manamyaw kita sa iba naton nga mga ka-aksyon, ano? May kabilang kay 28 naga-monitor kay Madam Action Bri, monitor lang ko sa program mo si Angie Castillo, Bangga Tutungwan, Barangay Pilisa. Action Bri, tamyaw ko pa sa Mante Family, no? Paki-adjust lang aksyonan.
nagasunod sa ato. Thank you, good. Action Bray, maayo gid na ang plano ni Presidente Duterte imbong Campo niya. Sige. Yung gabi action na Bray na duman ko kanta ni Claire sayang. Same song ko gid na. Duman kahapon, salamat sa pagbasa. Nanay Esther. Salamat na. Madam Claire de la Fuente. Good evening, Action Bray. Nagamonitor gid kami sa imo program kada gabi. Good evening kay Miss Billie Hinulan. Dira sa Talisay City, ma'am. We miss you. Get well soon. I hope okay nang imo tiil kag makalakat ka na. God bless. Sige. Get well soon ko na. Tani amo na hambal nyo kay Bishop nga hindi na lang magkadto sa simbahan. Gin-meeting mo pa sila. Ano ni man? May mga pamuyayaw na siya. Di mamuyayaw kay may mga busit ka din ginahambal no kalaw ay matiyan. Arit na subong sa Simana Santa mga busit ang hubog ka guro imo. Last 8:16 sa aton sini nga pagpangalagad. Ara na section de eleksyonan. Sige, check naton mga balita gikan sa syudad sang Bacolod. Action Radio City Hall Report. Ang balita ng Action Day sa Salazar dulong sa aton sang D3. Sa regular session kay ina sang sangguniang panglungsod antes ang lasning break karon nga Holy Week pala diri sa mga gintalakay sang miyembro sang City Council ining resolution gin author ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nagapangabay action Bray sa task force disiplina nga kon mahimo ti i-monitor kag i-manage ining pila ka mga public places diri sa may syudad tangay sa mga simbahan, mga terminal action Brian lakip man ang merkado. Originally amo ni siya ang draft no sang resolution ni Councilor Gamboa o galing may redaction Bray sang suggestion si City Councilor Archie Baribara nga suno si Yati siya ganing nag-author sa mga ordinance bala nga naga-implement sa mga minimum health protocol like mga face mask, face shield, social distancing. So ang komento diri ni Councilor Gamboa ti dapat ang wordings bala sang resolution instead of manage and control dapat i-enforce gin no strictly enforce ang task force disiplina ining mga ordinance kagin pasar no sang City Council action na Brian. Amo lang action Dale kiti may ordinance naman ni gani galibog pang ulo ta nga mahimo pagita resolution. Anyways ginarespeto ta na si Councilor John Gamboa maybe siguro waya makita ang makita ang performance ng task force disiplina pero kung padalman mo sa resolution kompleto na nada mga whereas the action deal dapat sundo na sang task force disiplina action deal. Yes, action Brian. After nang ginaprobahan sang City Council ang resolution, doko more on reminders action Brian. Ining resolution ginpasar siya right after nga may mga increases kita diri sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Kag nagatagman sang information si Vice Mayor Elcid Familiaran kay siya ganing ang pamuno sang task force disiplina according kay Vice Elcid Familiaran nga from January to February action Bray subong nga 2021 more than 2,000 na citation tickets ang na-issue sang task force disiplina batok sa mga violators no nga nagalapas sang mga ordinansa nga ginaprobahan sang syudad sa Bacolod may kang tanan man sini nga COVID-19 pandemic do ka amended resolution ang gwa sini action Brian pero still no gin-author siya ni Councilor Gamboa nga mayara man sang dugang mga ideya from Councilor Archie Baribara. At action Brian portion sang virtual session sang SPK na sang hapon. A simple resolution, Mr. Chair, which is self-explanatory. And the resolution will read as follows, Mr. Chair. Resolution respectfully urging the Task Force Disciplina for COVID-19 through the Office of the City Mayor to monitor and manage crowds pursuant to health protocols and ordinances, especially in places of worship, transport terminals, and the public markets. This is especially, Mr. Chair, on the occasion of the Holy Week holidays, wherein a lot of people will be converging, especially in our transport terminals. So with that, Mr. Chair, may I respectfully move for the passage of this resolution. So move, Mr. Chair. Any second, before anybody seconds the motion, just for information, I am the head of the Task Force Disciplina
and that as of the past 2 months, months of January and February, the task force, together with our PNP personnel, already issued more than 2,000 citation tickets to violators of our city ordinance on face mask, face shield, and social distancing, just for information. And we are making rounds every day. In fact, we already divided them into 2 shifts, may rapid duty in the morning and even during night time for information. Do I hear any second? Any second? Yes, for purposes of discussion, Mr. Presiding Officer. May I second this? Yes, for yes, may I just request, Mr. Presiding Officer, that the task force disciplina is not there to monitor and manage. The task force disciplina is there to enforce the ordinances that had been passed by this body. So instead of managing sang virtual session na kinasang hapon, no? So nabatiran tingog ni Councilor June, ni Vice Mayor Sid Familiaran, kag ni Councilor Archie Baribara. Amutang bal ni Vice City gintungan na sa 2 ka shift ang task force disiplina, mayara sa aga kag mayara man sang gabi action, Brian. In fairness, sila Action Dale, kita ka man sila sa merkado, suliton ko lang, may dala sila megaphone. Yes, Action Brian. Yes, ang problema lang gid kung kaysa ara gid sa mga tao, bisa nagauwang na ni sila, may ara gyapon wala face mask, nakakita na gid sila nga may mga pangalan inang mga task force disiplina nga nagasaway, ahayang iba niya ga pabungo lang gid Action Dale. May mga ID ni sila Action Brian nga dala, ang iba din nagasok-sok pa sila sining uniform, kag mula megaphone bala para at least dako ang sining nga coverage or mapakanumdom sa publiko regarding sa mga minimum health protocol. Ako mo na Brian nga kun naman gani may mga apprehending officers na dira naga-comply, pero kun paglakat ganiti dira naman ang pasaway Action Brian. Ang akon nga suggestion tama ni aton, abi lawig-lawig na gid man ang task force disiplina, abi imponer ta na di ang pagpabayad gid bisang way naga face mask ug facial para madudla man ni sila kay ti do wala gid tabi ga pabayad sang bulubog at nga penalty Action Dale mo nang iba nagasagsag lang. Bayda. 200 pesos. 200 pero bulubog at na kon ginahimo tagid ti kay saway man ang yapon hasta saway lang abi testing abi bakul pa bayre nyo be para madudla nisla. Kay kon violator Action Brian kag wala kaya kwarta, pwede kaya hindi magbayad kundi mag-serve ko dira sang 8 oras nga community service sa pasilidad sang gobyerno. Kaya ko mismo saksi ko mo nagbakal ko kwan bla inang isda da sa may merkado natabuan nga ra gid ko gatindog. May ara gid nga nagasaw kadamo sila taga 7, 8, ahayang iba niya nagapropungko lang gid nga nagamurarat ang mata wala face mask. Munuhon pagid Action Dale. Munuhon pagid. Perti gid ka, I'm sorry the word pero ti kabalan gid. Action firing line. Ang kabalan ding task force kundi ang mga tao. Ang di mga tao, ang task force. Hindi namin ko ganing in fairness sila gani, nagagiho sila. Amo nagaling kay sakto tong mention mo kina, kung nagatubang at tigapati pagtalikod balik na naman sa normal. Way ba? Ay pero kung pag kita mo nga way sa face mask dayon mo kuha ka citation ticket or ano nga ticket para ka pabayran 2,000 or community service na naunta kung din sila magtalaladlong ulo nila sang mga tao nga ini. Kaya like Action Brian sa iban nga pungsod nga dako ang penalty. Ang wala ang tao do nadlokid magkomita sa violation kung COVID pandemic man nga mga regulation or iban man nila nga mga lokal nga ordinansa sa lawasang pungsod Action. Actually sa Bacolod City, pwede sa Action Brian maka-impose maximum nga 5,000 nga penalty. Amo na siya ang pwede. Okay do hindi pa ang kabalo ka mag-obra sa ordinance hindi da ka pinagusto nga penalty mo sa dato 20 mil mo may mga kuan na day may mga basis sa nga ginasandig ta sa National Action Dale mo. Yes, Action Brian. Wala nga kun may mga backtrack violation ang mga establishment. Gamay-gamay mabayaran. Pila to gana, pila to. Mga 500 o 1,000. Basta di sa tuman ka dako Action Brian like kung dako kaya ang company wala kaya backtrack masarangan mo na ibayad Action Brian. Pero sa nakitaan ta day mga dalag ko like mga SM mga Ayala sila pa na iyang naga-cooperate bala Action Dale ini mga gulong gagmay amo pa ning sila wayon. Action Brian. Ang namin niya sa mga dalag ko nga molya entrance mera backtrack
And then kung magsulod kapag iti sa Castor Action Brian, may backtrack man. Kumbaga, doble. Para at least specific bala ang lugar kag oras kundi nagkadto ang sa katraso na in kaso nga mag-positive siya sa COVID-19. May mga store din nga gulog gagmay dis palibot pero kabalo ko may kwarta man ng mga tagiya. Why backtrack tiruho niya lang kasang yang tawag sa nangani nalipat na ko na sang termo na. Yes, Action Brian. Tapos why na dayon alcohol lang Why na bulo backtrack Sulat ka da, sulat kun why man manual lang in kabudlay ka man sa nagalaba ang pila do atrasado bala Action Brian. Unlike nga backtrack pag scan mo temperature check sulod ka na dayon daw hindi bala ka matrasar or ma-delay ang imo sining ginakatuan imo sining destination. Ano tong isa po ng balita Action Del do nami pag ito? Balikan naton ining report naton recent Action Brian regarding iba sa mga pamilyang napagtawan sa granular lockdown. Supposed to be under ba yan to may 6,000 pesos silang ayuda nga pagabato ng Action Brian bilang financial assistance whether may positive man silang nga balay or tupad balay nila ang nagpositive pero napagtawan man sa sang lockdown Action Brian or pag-sealed off. So ang tikang diri nga ginuubras ang City Council si Councilor Gamboa, aman siya last time may resolution siya nga ginpasulod o galing wala na prubahan, gindefer, may mga additional siya nga mga informations nga ginkuha from the DSSD para suportahan nga sining resolution. Na-approve man kay based kay Councilor June ang sining resolution nga supposed to be nagapangabay sa DSSD to the City Mayor's Office nga kung mahimo i-consider ang paghatag sang anuman nga bulig any assistance Action Brian para sa mga pamilya or indigent nga gin-lockdown, napektuhan sang general lockdown para at least mabulig-buligan sila usara ang local funds Action Brian. O galing si Councilor Ana Marie Palermo, siya ini ang chairwoman sang Committee on Services Action Brian. Mayara siya sang subsidiary motion nga gin-present sa City Council. Matapos nga last time after ganitong session nila last week Action Brian, iyan ginistorya si DSSD head Pasitatero kag nagpangayos ang information kung ano gid bala ang sitwasyon, kung ano gid bala ang gindangatan or pagadangatan sining mga beneficiaryo sa Bacolod City nga makabaton sang 6,000 pesos. So mo Action Brian naghatag sa mga factual information si DSSD Tero kay Councilor Ana Marie Palermo Action Brian. Kag dito naibaluan nga sunod diri kay Councilor Palermo ang tuyo sa isang subsidiary motion nga mo nagapangabay sa Bacolod IATF nga i-endorse sa regional IATF ang listahan sining mga beneficiaries nga naapektuhan sa granular lockdown from September 11 to December 19 na 2020 Action Brian. Kay hambal ni Councilor Palermo ginpalambot sa iya ni Ma'am Tero nga ba mayara pa sa mga available nga funds Action Brian sa sini nga purpose. Kag gin-informan si Councilor Palermo nga mayara man sa iban nga mga local government units nga subong pa lang Action Brian magasubmit pa lang sang mga ngalan. So ang ini nga resolution from Bacolod IATF to Regional IATF i-copy furnish man ang DSWD Region 6 nga base pa lang. Base pa lang, matigayon ang nga programa kag mayara sang tondo Action Brian nga i-allocate for Bacolod indigent families nga napektuhan sang granular lockdown. Pero hindi wala kita Action Brian naghambal nga may pagabatunon sila. Pariya base pa lang mayara sila sang pagabatunon. Hangyo pa lang hangyo. Yes, Action Brian. Kung baga endorsement anay from Bacolod IATF to Regional IATF and then dila na may baluan kung ano ang mangintikang sang Region Action Brian. Sining listahan sa mga possible beneficiaries sang 6,000 under bayanihan 2. Sige, dira lang tanay Action Dale, no? Medyo apike ko at least may diya na kita nga may nagaayo man sina pagi kay Councilor Gamboa, na? Yes, si Councilor Ana Marie Palermo kag si Councilor Wilson Gamboa Jr. Basi matigayon tamabuas nga pamangkot di mga sinigid mga ginpang lockdown kung may ayuda mas sa syudad Action Dale. Okay. Kay usually DSSD or barangay. Actually yung barangay actually automatic na dapat sila mahatag na sila ng ayuda. Waay. Ang barangay Felisa, waay gidote ang naghatag sila to barangay Kagawad nila timbot din to ginkuha sa barangay Kagawad Action Dale. Basi personal funds. Ti posible nangita gi sa ideya kiti magutman ang plan ni Kapuloy ano na 27 ginislaw.
Wow, 14 kadlaw. 14 ka adlaw. Ti may lang kon base pila lang kadlaw makabalik naman sa normal. Ti iban di way gid obra sa wang sudel. Zero gid. Oh, dami na bulo-bulo action bray. No nga wala sang gina-expect nga once maka-recover na kamo sa lockdown. Ano naman lang yun sining ipang pian-pian for the next pila naman ka adlaw action bray para maka-survive. Listen, learn man action del ti dason. Kamo da nga nagkala-lockdown, careful man kamo action del. Yes, kag may action bray kulang barangay may standby na daan nga mga bugas, standby nga mga dilata nga layo pa ma-expire. Para at least kung may mga kalamidad kinanglanon, at least isa lang kabutong i-distribute dayon sa publiko. Kinanglanon ka nagidya sa barangay alihis maginamon. Titsakto na kinanglan niya may subong nga pandemya sa crisis nga mo sini dapat may napain kamo nga para la na da. Kung wala na ning si crisis da ang ina nga pundo nga way ta nagamit ikwaon tani himuon tani sa iban nga lugar iban naman nga nga glastuhan di ba Action Dale? Yes, Action Brian. Para at least kung may mga emergency, hindi ka na magkatulang imo siniya nga ulo kag ready na i-pull out kag i-distribute ang mga ayuda. Yes, kinanglan ka na gid sa publiko sa alihis gid. Sana all. Action Dale, salamat gid. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang action yo. Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ang DSSD gapay-posipos abi si Madam Pasita Tero subong do kalinong gid sa iya. Oo, tiyang barangay man nga mga natungdan, I don't know sa iban nga barangay kay duay magkukabaton reklamo like mga takuling. Muli may ginpang granular madaksyon-daksyonan, di ba? Lockdown, ti duay man niya reklamo kay ila kapitan nagapamutos niya daan. Ang reklamo nga nagakalambot di sa akon amo ning barangay Felisa ho na way gyapon la kabaton pero ginamay na pamutang may mga itlog to, may mga bugas to nga pila ka salmon to guro. Ti ang pamangkot hasta san o ina. Action firing line. Ti dason man taga barangay Felisa da ha, dason kung may mga tipon-tipon abi dulo distansya man kamo, no? Kay para hindi ni matabo liwat man ang iban man ang nagmonitor subong. Hindi kamo saga pasagad gid ka kwanda. Kay ti amo ng resulta o kabudlay gid. Ti subong nga lalain dang 27 ka mga puloy-an sa may Purok Paho. Dulapit man ni sa balay ni layo pa ni action ani, no? Layo pa ni imo, no? Purok Paho, barangay Felisa. Si Kapitan, nalipat ko sa ngalan ni Kapitan. Ang ngalan ni Kapitan Abdon, no? Abdon Hardin. Ay, hindi. Ano ganing ngalan ni Kapitan gani? Ramon. Abdon ni ako niya man. Kapitan Ramon Hardin Kap, masi matalupangdan mo nisla. Oh, sa sininga mga pandemya, sininga panahon, si Politikaya Action may kung hambal pa politikas Kapitan da. In general, si Politikaya ipanghaboy tani anay sa bintana. Action firing line. Kung baga public service kita na isubong, way pa eleksyon. Pero kung nagahinampot ng eleksyon, ti mamulitika ta, pero kampanya. Hindi kay politikahan tanga tao nga kung hindi nimo paborito kag daw na sinag nimo aksyoner nga way nagbuto sa imo, do hindi mo yung pagspakon. Action firing line. Ti diin ang ginatawag na nga public service man. Wala eh. Public service ka lang sa tao nga nagbulig sa imo. How about ang ibanda? Tawo mo na subong sa isa ka lugar. Nagbuto man na sa imo kung wala, tawo mo na subong kay ikaw kapitan, ikaw mayor na, ikaw presidente, ikaw gobernador, kung ano nga sa isang posisyon sa barangay. Ti sa mo nga panahon, mamulitika pa kita gyapon iya, hindi naguro. Kay kung makuha mo ning kiliti sini nga mga tawo, mibisan kabalo ka aksyonan nga way nagbuto ni sa imo, kag kung nagapangayo sila sang bulig dira, labi na gid hindi man na imo kwarta, iya man na ika-gobyerno, ibulig mo da, mahatag mo dayon. Kag kung makuha mong ila sining kanamiturn nga ginabatsyag abida nga ginaagunto nila. Sigurado sa dason nga eleksyon, base maupod na ni sa imo kundi goodbye to nga kontra sa imo nga magkapitan man da. Action firing line. O kon mag-mayor o kon presidente. Kiti nabuligan mo sila mo. Makahuna-huna ni sila ay. Si kapitan gali kanami gid man gali Si mayor kanami gid man gali. Bisan tod gaway ta nagbuto saya kabalo gini siya kikit-an niya tanga didto tay nagaupod sa rally sa kampanya sa piyak pero subong kita ya nga naga problema kita dire gahay nagunos lang ya ang ayuda. Action firing line. Ti subong way gid do puro lang ni waka lang ayod ni pero way gid ga ayuda, way gid ka abota. Action firing line. Ti salamat liwat kay Barangay Kagawad. Sino tong Barangay Kagawad? Pasalamatan ta gini. Hindi man ko kilala siya gani. Galing gina-text man sa akong dingalan. Nga pasalamat sila kay Barangay Kagawad
Miloni Binyas. Salamat gid, I guess naga-monitor sa subong. Thank you gid nga ining 27 kapuluyan nakaagom sang pila ka kilo-kilo nga bugas dito sa Barangay Filisa, mga kaaksyon. Action Firing Line. Las 8:35. Balik ko dugay-dugay, check ting provincial government. Subuman check tama ng balita sining sadya nga pinatsanay na sadya pa. Pinatsanay dis Negros Occidental nga basi sila malang kuno nga pinatsanay ning mga illegal nga droga nga grupo kay wayman kuno vigilante dia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Riley Gonzaga naga-monitor gid. Mariaco Araman. J. Galon, dali lang. Amo man na gani hulat-hulat ko kay Action Bray, wala iya pa na-announce kung ano pa nga mga requirements nga updated. Dennis Richard Tiboruma, salamat gid. Niel Paniega Palma. Good evening, need pa swab test kung halin ka sa Manila, puli ka Bacolod. Amo man nagyapon ang protocol. Magyapon ang protocol ta. Angel Ricoperto, good evening, Sumbray, watching live from Woodside 1 Alihis, God bless Action Radio. Rosalina Arellano Espadero, dapat gid kon wala face mask sa public places, may penalty gid madakpan para man sa aton tanan Sumbray, gani man. YB, na palapalangga lang yapon. Typical Filipinos, kulang sa disiplina. Correct ginayaan naman diri Sugbro. Diriya sa amon, may policeman kag wala nga nagatulok. We do our part ngay mahuya kami magpasaway. Or sawayon, o sawayan pa ang disiplina start from at home, no? From home. That's why pag gwa namon, dala-dala na namon sa gwa ang tawag nga disiplina. Actually, diri sa aton sa Bacolod, hindi giman amo na kadamo, pero may ara gid. May ara gid ya. George Nullard Araman, Bert Teraposco Caraballo, good evening da, may lamod politika abi, ano pa, pagtanaw mo Action Bray, bisan sa diin lang lugar daw wala na COVID sa palibot Madam Grace Post, big salute gid sa tanan nga city official, Sir Action Bray, kanami gid kay nagabinuligay sila. Thanks. Best wishes. Salamat. Thank you, ma'am. Nag-monitor sa si Ma'am Elisa Iligan sa Canson Subdivision na Carlota. Slasher Sumugat, good evening Sumbray, ga paurok-uro kami di sa Cityville, Fortune Town. Salamat gid. Rodora Shoko, good evening Sumbray, monitor lang kami Hong Kong. Keep safe everyone. Thank you. Alex Montesa, good evening. Jen Oisiser Araman, Michael Cinco Lamayan, good evening Sumbray, monitor lang kami Barangay Alihis. Sige. Balikan ko karong ibanda. Laka mo, pakishare lang sa aton nga programs para mas maglaptap pagid ang aton nga information. Las 8:38. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
Walasang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. May gabi kay Ronnie Mananghaya. Naga-monitor si Imor Mananghaya. Salamat gid no. Paul Street Bar Diking naga-monitor man. May gabi Sombray, mati lang kami di program mo. Mayong gabi man sa tanan nga taga San Enrique. Salamat and God bless. Si Merly Plaza Hair Araman. May gabi sir tuod wala na RT-PCR test pa kadto sa Bacolod. Hindi may ara gyapon April ba na agak Sombray. Sir, good evening, watching live from Makati City. Thank you, God bless. Kag dapat may RT-PCR test gid kay para sigurado. Ang akon point nila kung may RT-PCR test ka, pagpuli nyo sa inyo balay, piho gid ya nga kung negative ka, negative gid. Sang sa waay ka RT-PCR test result, way ka nagpa-swab. Pag-abot mo di sa Bacolod kag Negros, and pagpuli nyo to sa inyo, hindi ka kampante nga waay kasang virus, di ba? Total, what is 1 day or 2 days nga mag-quarantine ikaw, no? And ang gusto sa probinsya, gani ilibre lang ginaiya mo ang swab test mo. Ti ano gid bing 2 ka adlaw, 3 ka adlaw pagpuli sa inyo ya, libre gid ya, na? Salamat. Rodora Shoko, diri sa Hong Kong, zero COVID positive na for 2 days. Kabay madula na si COVID around the world para maka-bakasyon na kami. Amo gintani. Amo ginagina pangamuyo naton. Inablang galakat ka sa una ya, tamyaw diri, tamyaw dito, kuhit diri, kuhit dito. Amo na bla, no? Amo na ginapangita ginaton. Si Nonoy Ogzimar Postrano. Hello, naga-monitor man, no? Salamat gid. Ang iban diri yung pangitaon takay lumpat siya. Si Slasher Sumugat, good evening Sombray, gapaurok-urok kami di sa Cityville. Okay, nabasa ko kay ina, no? Salamat gid. Pamati ka mo karon sa Action Night Patrol pagida kay ang oras ko bikulabos gid. Maplastar pagidugang na Action Marlon karon ng party sa RT-PCR test na. Pero basta, ang una nga report nga interview naton sang nagligad nga Sabado kag kay inagin sulit ko pamangkot liwat kay Attorney Ray Frando Diaz II. Nga tinguhaan nila nga wala na sang RT-PCR test didto sa point of origin or origin ko din kamanahalin like Cebu, Manila, Davao. Wala natutinghuaan nila nga ayuon sa National IATF. Pero pag abot mo diri sa Negros Occidental, i-swab test kanila kag i-quarantine for free. For free na siya. Kung di ko na swab test ka na diri for free, way ka nagasto kay didto ayoon nila nga hindi ka to magpa-swab test mo didto sa kundin kahalin. Paglambot mo diri swab test ka, tiner ka sa quarantine facility 2 to 3 days, ibang ri duwa naman lang kadlaw kay 24 hours to gagwa naman ang result sang swab test. Kag kung pagwa sa result mo negative ka kundi sulhay kag gidya pauli sa inyo. Nga negative gid kuya. Sang sa didto ka nag-negative sa point of origin kun din ka manhalin, pagpuli mo di ba si
may nasugata mo da kung sino dang carrier atubangay ka mo muna dami sino nga mga tao hindi ka gidya kampante gapon sa imong kagalingon. Pero pag touchdown mo di sa Negros or Bacolod na swab test ka tapos ang result negative gidya puli ka sa inyo balaya may peace of mind ka gidya. O kabagang imo sa nga utok ya hilob nga negative kagid sa COVID-19. Diba? Dako okay man nga point no? Na, amo na siya. Sige. Last 8:56. Pwede man kamo kakadto sa aton sa nga Facebook page dira, Action Radio o kayo nyo da. May mga posting pag ng iban nga mga news da. Aside kung hindi naton malambot diri ato na to, basa kamo to kay may mga details pag nga iban da nga importante. May mga points dira nga pwede nyo magamit sa inyo sa pag-travel. Na last 8:56. Ma-relax hari pagid. Si Micah Audrey Misiano. Paano ang Iloilo Bacolod sir nga travel? Need pa paswab? Inaway na siya. Basta diri lang sa region. Why na sa gina-require. Pero dapat may backtrack kagid. May backtrack ka. Oo. Romy Agsam, Japan Bacolod. Test ako, negative po ako. Ate, okay. Japan blood test ako, negative po ako. Ti mayo gina Sir Romy Agsam, no? Oo. Pero pag abot dito, amo na ma'am gali, no? Pagabot diriti amo nagyapon kiti damo ka na sugata nga mga tao, nagsakay ka sa amuni, nagsakay ka sa amosina. May nauyatan ka kabalo ko si COVID-19 gusto nagatapik sa mga aluminum, sa mga bags, kung hindi na lang dira. Kung hindi mo kabalo ka bisan no nga halong mo. Kung isa kakalipat kagid nga may tawos tupan mo dagali. Kuy kakabalo kung sino to siya, damo na bla. Suliton ta pagpanaog mo nga pagpanaog mo ni pa-swab test ka kag negative ka ti ka goods na mo sina. Para halong lang gid no? Kay diri subong sa Bacolod binyo nagsaka-saka ang numero pero hindi na gid man applicable na sir sa bag-o na EO ni Gov ang ginasang hapon. Amo nang gusto tay baluon karon kamo nang kay Action Marlon, no? Galing kay ang oras ko kulabos dugay-dugay plastar liwat ha sa inyo. Kay may EO sa subong. Ang EO na basahan ko sini nga gabi ilang sumulod gid sa amon diyo. Nga nagapabilin nga MGCQ ang Negros Occidental. Ang Negros Occidental. May biyahe ang April 1 Bacolod sa Salvador Series. Ang biyahe okay lang na siya gyapon. Sa EO ni Gov, no? Do wala man gid may pagbag-o sa Gov pa EO kay kabalo ka no gin-mention ko nga diri mapa-swab test. Ayoon pa to nila sa IETF national. Ayoon pa na to nila kung maaprubahan o kung hindi. Kaya ang gina-govern ang mga probinsya kag mga city sa gina-govern ina sa national IETF. Hindi kapag gusto ang lokalidad. Dapat ma-base kayo dito. Kita mo, ginpapanaog sa DILG, dapat Unified Travel Protocol. Oo. Para isa ang biyahe, mga kaksyon. Almira Lim Malazarte, naga-monitor man, 8:59. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad.
Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection. Ginendorso man natin mga kaaksyon ng Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatod May kabilang kay tala ni nagamonitor si Metinion kag ang landlady niya kuno. Nagamonitor man dira sa may Purok Banawi, Barangay Villamonte. Sining Bacolod. Si Sunny Boy Magsipok nagamonitor man si Metinion sa La Carlota. Pero di ko gid pagkalimtan Action El Rey ha ang Life Extension Vitamin D3, no? Wala kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalaga do pod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Nona Magbanwa sa technical side, View Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotilio sa aton IT Tonight, with Action On Defensor ang aton sini partner. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hilavia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Mamalandong kita sining Simana Santa mga kaksyon. Magilibati kita Lunes. Day off ko bibwasbi. Lunes, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Lunes kita, Miyerkules buwas. Lunes kita maghilibati. Oo, sige. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,